Sa number 2, may 32 na kakaso sang viral exanthem o kung ginatawag nga makaiha nga na-record sa Negros Occidental High School. Inisuno kay Doktora Sheila Blancia, ang Medical Officer 3 sang Negros Occidental High School nga nagsiling nga ang datos ang humalin sang Setyembre 1 tubtob sa karon. Sining nga bulan sang Oktubre, tig-3 tubtob 5 ka pasyente ilang nga mabaton sa kada adlaw. Ang paghilanat, rashes, sipon, ang pila lamang sa mga sintomas sa makaiha suno kay Blancia nga hindi maglayo sa dengue. Gani abiso niya sa mga estudyante nga kung makitaan sila sang kasubo nga sintoma, magpa-check up gilayon. Ang makaiha suno sa iya ang makalalaton. Ang dengue hindi, pero pareho nga nagakinahanglan sang gilayon nga medikal nga atensyon. Ginaabisuhan man ang mga makitaan sa nga sintoma nga ipaiway na ang magsulod sa klase agudto hindi naman makalaton pa sa iban. Hindi magkabalaka ang mga estudyante bangod may alternative mode of learning tigaylo sang face-to-face classes. 14 diyas ang kinahanglan nga isolation sa apektado. Wala man sang bulong para diri. Sarang masaylo ini paagi sa laway, pagkapyot man sa mga na-infect na bagay kag mas madasig ang paglaton suno kay Blancia sa mga lugar nga crowded. Mas labing maayo kung mag-observe sang hygiene. Isa na diri ang frequent hand washing suno sa iya kag mas maayo man kung pabakuron pagid ang resistensya. Amo na gani sir, nga kung kisa makibot ka, magahilanat sila, may rashes, pero ari di sa eskwelahan kay because may ara ko na sila summative test, may ara sila nga performance task. Tapos kung advise mo sila nga hindi sila mag-eskwela, galalain sila. Pero kung explain mo sa ila nga ginikanan, ang ginikanan niya, sir, ka-insindig, ang cooperative. Ang mga rough estimate ko lang, na since sulod ni Balas ang October niyo, we have 3 to 5 patients per day na may viral exanthem. So right away, napapuli na sila. Okay, 14 days, hindi pwede nga may eskwela, karon damo na gitamalatnan, damo na maapektuhan.